para mahibalawan tagid ang nanong latest kag kahapon na ginpatigayon na ini. Yari sa aton nga linya ang Consumer Protection Unit head sang DTI Negros Occidental. We have Sir Reginald Gutierrez. Sir Reginald, may aga, sir? May aga sa tanan. Hidlaw. Sa aton nga mga pumuluyo. Kita ay taliwat, gabugnuanay lang ta magsaka ka sa aksyon di. Subong, bagulan taliwat. Bagulan taliwat ka sa sugataay sa kanginan. Sir, kumusta? Kahapon kundi may ara na kita no sang distribution subsidy ini para sa mga rice retailers. Amo lang ni sir, kung may additional pa ni? Sa pagkabati ko, may additional. Of course, may mga additional pag kita nga batches. Okay. No doubt about that, no? Pero I think within this week, basi may hingagaw sa Friday, mo man ang bati-bati ko. Kaya way pagid man kasi ado ka-fluid sa situation. Pero bati-bati ko, basi sining Friday, may another payout naman kita. Ang sa inyo malang part ng ligad, amo tuya ang pagkuha sa bahin sang Business Permits and Licensing Office ang record, no? Ina siya sir, with the help sa aton BPLOs, gina-verify ta lang ang mga existence kag registration sa aton nga mga eligible beneficiaries. I-check ko lang sir, pila ang Negros kag pila ang Bacolod sa una nga payout nga distribution kapon? I can't be sure sa distribution sir, no, kay lain ang in charge. Pero ang total is so far 37. 37? Okay. So, bali ang 37 ni, pilang Bacolod na, sir? Well, hindi pa ko sure sa sang numbers. No? Sa number, hindi, gid. Ay, anyway. So, sundo na mo ni sir, kay kabalugig kong hindi lang ing inyo office, arap man ang DA, kag arap man ang iban pagid, no? Nga mga... DSWD, gid, sir, ang pinaka-importante. Gani. Sila yung nagapanghatag sang silang may kwarta. Why man yan to? Salamat kami gili sir sa mga friends kong colleagues sa DSWD kay grabe kid ang support nila. Yes sir. Anyway, kabalugig ko nga sako kada subong. Sir Reginald, salamat ki sa time sir kag may ngaga. Sir, thank you gid sir. Bye-bye. 37 pero hindi pagid certain si Sir Reginald kaya ang record actually sa payout aray sa DSWD mo. I-check ta lang na karon sa DSWD kung